Sa nagabaligya sang sabong iniluyag mag-Christmas kag mag-New Year sa sunod sa presuhan ba ululuntat nakamobaligya tungod may isa ka anay delivery rider nakuhaan sa masobra isa ka milyon nga balor sa ginapatihan Cebu sa drug bypass operation sang RPDO 6 sa distrito sang Napas. Yaring detalye sa aton nga balita. Magasaulog sa Pasko kag bagong tuig ang anay delivery rider ngayon matapos nadakpan sa drug bypass operation kina kumpiskar ang 1,054,000 pesos nga sabo sa Hirio Street, La Paz pasado oras 10 kagabi Nobyembre 12. Ang subject, Omoselias Caloy, 19 anyos, kag residente sa Zone 1, Barangay Baldo sa La Paz, suno sa RPDO 6. Nabaklan sa isa ka plastic sachet sa ginapatihan sa buong subject gamit ang 11,000 pesos ka bypass money. Na-recover tanan ng 12 ka mga plastic sachet sa ginapatihan sa buo nga nagabugat sang 155 gramos. Nagdangat sa isa ka bulan na monitoring sa iya samtang bilog nga sudad sa Iloilo ang iya ginabaligyan. Mayara naman sang impormasyon ng pulis kung diin sa nagakuha sang supply. Isa no, nasa-down sa kasiya sang isang sachet, balor nga 11,000. After na, nakuhaan ta siya sang all in all, 155 grams. Sang Oktobre siningatoy nagumpisa sa paligya sang Cebu tungod sa kapigadohon. Yung anong tastada? Pigado, kid? Ha? Ano, may kabataan ka na? Live-in? Yung kitiway ka pa man gastuhan, ano ginagastusan mo, Loy? Ha? Ano ginagastuhan mo? Tulingon na siya. O galingon mo? Nagsakaroon mga ka-K5 magahunong siya sa Rapas Police Station kaya natala nakapasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Ako naman si ka-K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.